Sa number 4, kinagamo sa sulod sang isa ka bar, nakuhaan sang video. Nakuhaan sang video ang kinagamo nga nagluntad sa isa ka bar sa Lacson Street, Barangay Madalagan sa Bacolod City sa weekend. Makita sa video ang pagrambol kag pagsinggitanay sa mga customer, staff kag bouncer sa amo nga ilimnan. Sa statement kag gipagwa sa management sang sista nga bar, sila nagapangayo sang pasaylo sa tanan nga nakasaksi kag apektado sang amo nga insidente. Naghahimo na sila sang tikang agud malikawan ang kasubong nga hitabo. Ilagin sila nga ang nakuhaan lang sang video. Amo ang tion ko sa diin nagaginamo na apang wala na capture sa video ang natabo antes pa man ang insidente. Base sa inisyal nga review sang bar, isa ka tawo halin sa grupo sa mga customers ang nagtingwa nga sakiton ang isa nila ka staff rason nga nagkatensyon. Nagapasalig ang bar na sila ang magakooperar sa investigasyon sa otoridad angot sa sini nga insidente.